Sa mga puso sa Bacolod City naman, kapulisan o kung BCPO, wala sa gihapon sa konkreto nga motibo kag anggulo sa pagtira-patay sa isa ka negosyante kahapon sa may barangay Estefania. Nakatutok Irene Pedreso. Wala pa sa gihapon na tumod sa kapulisan ang mga suspetsado nga nagtiro patay sa isa ka negosyante sa barangay Estefania, Bacolod City, kahapon sang kaagahon. Sunod sa kapulisan, posible masobra sa duha ang suspek na sakay sa itong nga getaway vehicle. Ginpahayag sang asawa sang biktima sa kapulisan nga wala sang nabaton nga pagpabahog ang iyang abana antes na tabo ang pagpatay sa iya. Dugang pa sang kapulisan, wala sang matumod nga motibo ang pamilya sa pagpatay sa biktima. Wala ko patihan tayo na yung ginambal. Kasi yan ako, basi one of these days, may harapan sa may hatag sa amin. Sunod naman sa pahayag sang punong barangay sa barangay Estefania. Based sa information nga halin sa pamilya, negosyo ang ginalinan, no? May business nga STL. Apang, base sa investigasyon sang kapulisan. Hindi man kasi may kanya-kanya silang negosyo. May negosyo nga bar, kag buy and sell ang biktima sunod sa kapulisan. Liwat nga ginpadulungan sa news team ang balay sa biktima apang wala gihapon sa may nakatubang nga pamilya sini. Upod kay Ruel Banggoy ay Dean Pedreso. 1 Western Visayas.